Sa Good Vibes, sa mga nagapangita sang mabulubugnaw nga kadtuan sining weekend, yari ang pila ka mga spring resorts sa report ni Romeo Subaldo. Kung taga Southern Negros ka kag nagapangita sang spring resort nga mabugnaw ang tubig, malapad kag Instagram-worthy ang lokasyon, basi gusto nyo i-try diri sa may Basacan Spring sa Barangay Pandanon sa Mabinay, Negros Oriental. Sa unhan lang gid ini sang Kabankalan City. 15 ka tuig antes ini natapos ang construction worker nga si Rodolfo Gaudan. Nagsupot siya sang kwarta para maamat-amat ini human, para kon magretiro na sa trabaho, may source siya sa gihapon sang income. Ang iya nga swimming pool nga may spring water, overlooking sa kabukiran, gani sa view pa lang, maka-relax ka na. 20 pesos lang ang entrance, kag makita lang ini sa Google Maps. Sa Central Negros naman, popular ang Kaduhada Spring Resort sa Barangay Kabakungan sa banwa sang La Castellana. Sa tiilan lang ini mismo sang Bulkan Kanlaon. Ang ini nga spring resort ang ginakuhaan man sang ilimnon nga tubig sa mga residente bangod sa katinlo kag katin-aw sang tubig. Kon temprano ka pa sa resort kag wala pa masyado sang tawo, athag ang salog sang paliliguan nga may mga bato kag balas. Daw swimming pool lang ang tubig, kag wala sang lakot nga kemikal, gani ginadagsa pirmi sang tawo. 50 pesos naman ang entrance kag pwede makadala sang pagkaon kag may mga cottages for rent. Ang crystal clear kag matugnaw nga tubig nga pangpadula stress ang ginakadto diri sang tawo. Kag nakita niyo na bala ang Mabinay Spring sa Negros Oriental? Isa ini ka malapad ka spring resort, kag ang color sang tubig, ma-amaze ka kay amo sini ka blue. Mala pelikula ang itsura sang lugar. Lokal nga pangulohan sa Mabinay ang nagadumala sini. 50 pesos ang entrance fee. Napalibutan ini sang puno sang kahoy, gani ang feeling daw yara ka lang sa sulod sang forest. Kung trip mo ya maglangoy sa swimming pool, may ara man. May cottages man for overnight. Ini makita man sa Google Maps for directions. Pila lamang ini sa mga ginatos ka mga spring resorts nga makit-an diri sa isla sang Negros.